Gikan sa 16.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa hulot balitaan ka Radio Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Oktubre 3, 2023. Santa Barbara ginkilala ka DILG nga may functional MPO. Metro Iloilo Bulk Water Supply, kampiyon sa First Company Fire Brigade Fire and Rescue Olympics. Provincial Fire Marshal Celicio ginpasalamatan ng kooperasyon ng mga kumpanya patok sa sunog. Santa Barbara kilalahon nga outstanding livestock farmer. Mga mangunguma sa Santa Barbara ginaengganyo nga magbisita sa Agri-Fishery Trade Fair. Isa ang banwa ka Santa Barbara nga ginkilala ka Department of Interior and Local Government o DILG nga may function Municipal Peace and Order Council matapos maging patigay ng 2022 Peace and Order Council Performance Audit. Ini sa tinutuyong masa sa ang performance ka nasambit nga council sa rehiyon, probinsya, syudad kag banwa. Pamatian pa yung Municipal Anti-Drug Abuse Council o kunmada focal person si Rena Joseph. Kita ang bayan ng Santa Barbara, the municipality of Santa Barbara was able to have its 100% functionality access. Santa Barbara ginkilala ka DILG nga may functional MPO. Kampiyon ang Metro Iloilo Bulk Water Supply sa kauna-unahan nga Company Fire Brigade Fire and Rescue Olympics nga ginpatigayon ka Santa Barbara Fire Station sa football field Octubre 3, 2023. Ini matapos nga ginlutos ka Metro Iloilo Bulk Water Supply ang 5 kakasumpong nga kumpanya kung sa diin ang first runner-up ang Icon Global, second runner-up ang City Star Shopping Center, third runner-up ang Soliesta Nielsen Corporation, fourth runner-up ang 3MD Logistics, kag fifth ang Corden Agri Industries Incorporated. Pamatian ang pahayag ka Department Head ka Metro Iloilo Bulk Water Supply sa interview ni Ugyon Albert Savares. Mga pila ka adlaw sini ang inyong preparasyon, sir? Ang preparasyon namon daw 4 lang gid sa adlaw ginasalaot na namon bala sa schedule namon. Okay. So kung makasibo kami sa hapon, dira kami ka-practice na. Okay. Sa dira man misyon sa opisina lang. Pero naka-orientation kamo kag nakakuan sa fire station? Nagkadto si fire dito sa amon. Orient sa amon, especially sa mga mechanics. Bisan anyway may arama kami nga ginatag sila nga doon division kag ang mechanics ko naaragit sila ng sistema sa. Pero after sang ilang pagtudo sa inyo, kamo na lang ya ang nag-follow up sa pag-rescue kag pagpalong sang klayo. So ano ang balatsagon kang isa ka individual inyong kompanya bilang representant Metro Iloilo Bulk Water Supply, kampiyon sa First Company Fire and Rescue Brigade Olympics. Ginapasalamatan ni Fire Superintendent Kim M. Celicio, Provincial Fire Marshal, ang kooperasyon ka mga kumpanya nga nagpasak sa First Company Fire Brigade Fire and Rescue Olympics Octubre 3, 2023. Kung sa diinda ko ini nga bulig para sa ilang kumpanya, kaiping establishmento kag sa BFP, nga sila mismo nga mga empleyado ka kumpanya, ang nakibalo ka mga tikang agud malikawan ang sunog, pagpatay ka kalayo kung may sunog kag pag-rescue sa posibleng masumaran. Pamatian pag ni Provincial Fire Marshal Celicio. This concludes my observation nga very cooperative rin ang ating mga industrial companies. By participating in this event, hindi lamang makabulig nini sa inyo tagsa-tagsa ka companies na may ready ka mga fire brigades, kundi nagadako ini nga bulig sa Bureau of Fire Protection. Without you, without the local government unit,
hindi kami kasarang magpa-implement sang policy sang Bureau of Fire Protection to keep the municipality of Santa Barbara fire safe place. So, Provincial Fire Marshal Celicio, ginapasalamatan ang kooperasyon ka mga kumpanya sa kampanya Batok sa Sunog. Tigalahon sa Oktubre 6 ang Tag-iya ka Iloilo Living Farm sa Barangay Pinangkilan, Santa Barbara nga si Mr. Johnny Diane bilang outstanding livestock farmer. Sa diin siya ang may masobra 300 ka kanding nga nagaprodukto ka dairy goat milk. Iniangot sa pagselebrar ka Farmers and Fisher Folks Week nga nagatuyo kilalahon ang pagpanimangko ka mga mangunguma kag manog pangisda ka probinsya ka Iloilo kag sa pagtibong ka agri-fishery industry. Ang pagpasidungog niwaton sa Punta Villa sa siyudad ka Iloilo sa Oktubre 6, 2023. Santa Barbara on kilalahon nga outstanding livestock farmer. Ginainganyo ang mga mangunguma sa Santa Barbara nga magbisita sa Agri-Fisher Trade Fair na nahamtang sa Iloilo Provincial Capital Grounds. Unsa diin kinabaligya ang preska nga mga produkto ka mga mangunguma halin sa nagkalain-lain nga kabanwahanan sa probinsya ka Iloilo. Mayarman nga ornamental plants, farm machineries kag equipment. Bukas ini tutug Oktubre 6, 2023. Iniangon sa selebrasyon ka Farmers and Fishers Folk Week nga may tema nga mangunguma kag mangingisda, kaupod sang probinsya sa pagtipon sang ekonomiya. Pamatian pag ni Municipal Agricultural Office OIC, Allyza, sa interview ni Ugyon Balita. Mga farmer natin gusto na mag-witness kang mga nagkakalain-lain nga mga produkto no ya sa bilog na probinsya ka Iloilo kag gusto mo nanda makita tong mga display kang mga farm machineries to ya sa provincial capital no bisita las na to kay ma-amaze kasi na kang mga gina-display to ya kag mga produkto nga ginapatigayon tutlad sa provincial capital. Mga mangunguma sa Santa Barbara ginainganyo nga magbisita sa Agri-Fishery Trade Fair. Kag amuyatong natikon nga balita subong adlaw. Tugtugwa sa karong nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Allyza Cordero. Ini si SK President kag SP Member Clyd Octaviano. Maayong hapon. Ininabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.